Sa number 4, Penro ang nagahingyo karon sa lokal nga panguluan sang Banwa sa Murcia nga usisaon na natabo nga pagpaminta sa mga bato sa suba sa isa ka resort. Ginatugyan sa Provincial Environment and Natural Resources Office sa Murcia LGU ang pag-usisa sa ginatawag nga Russian Resort sa Purok Gayas, Barangay Minuyan, Banwa sa Murcia. Ini kasunod sa pagpaminta sa mga bato sa suba sa among nga resort. Libre nga nagapaligo ang mga pupuluyo sa among nga suba nga ginasiling ginapanag-iyahan sa isa ka Russian. Wala pa matumod kung sino ang nagpinta sa mga bato. Sunod sa kay Pedro Juan Nathaniel Herangaya, hindi pwede pintahan ang bisan ano nga sahay isang pinta ang mga bato sa suba. Ang suba ang ginakuhaan sang source ng tubig sa mga pumuluyo. Dugang pa niya, ang mga suba ang ginapanag-iyahan sa gobyerno. Dugang pa niya, sanang mapasakaan sang kaso ang nagpinta sa mga bato bangod sa paglapas ni sa Republic Act 9275 o ng Clean Water Act. Nagtrending sa social media ang video sa among resort matapos nga makit-an sa mga netizens kag environmentalists nga ginpintahan ang mga bato sa among suba.